Baho halin sa kanal sa barangay Mabolo Delgado sa Iloilo City ginareklamo. Si Zen Kilentang sasamay nagara sa balita. Perwisyo sa mga residente diri sa barangay Mabolo Delgado, Iloilo City proper ang baho nga ila mahaklo halin sa barado nga kanal. Suno kay Manang Lora, apektadong ilakalanan. Kabaho daw, di ba, blang sang kanal. Pero galing ang mga customer kung iban gani wala na nagakaon. Pero may iban man niya nga daw ginagwanta lang. Madugay na kuno ini nga ginreklamo sang punong barangay sa Department of Public Works and Highways. Nagabaligya, dablao. Kalaway gid kay gagwa gid yang baho. Tiyan mo na nga sining ko, i-report ko lang na. Marso sini nga tuig kon tani suguran ang rehabilitasyon apang wala madayon. Ginbuhuan na sang DPWH ang drainage agud temporaryo nga may lutsan ng tubig. Ginasuguran naman ang pag-rehabilitate sang drainage system. Nagalaom ang pumuluyo nga matapos gilayon ang proyekto agud hindi sila maperwisyuhan. Upoy kay Cirilo Randuque, Zen Kilentang Sasa, ang naga. Ratsada!